balita. Sa Enero 21, 2023, bantayan ang magkatuhay nga mga banwa kag mga probinsya sa Western Visayas nga magapasundayag sa ilatag sa kakaugalingon nga festival paagi sa dance competition sa pagbalik na sang kasadyahan sa kabanwahanan. Hindi ka kaminaw, gusto mo maglakaw, gusto mo maglanoy, pagmamamugnaw. Sa mga festival, imaras magkatuta sa mga Lantawang kabahin sang pagpasundayag sa giniwat nga 100-day countdown sang Iloilo Dinagyang 2023 sa Oktubre 14, 2022. Bantayan ang iban pang aktibidades angot sa sininga selebrasyon. Igadulong sa inyo sang Iloilo News and Events.